Lubong sa Bacolod City, viral sa social media. Tigaylo nga nagapangasubo ang mga nagakumpanyar ang ginapatukaran sang music kag nagsinaot padulong sa patio. Yari ang balita nga aton gintutukan. Sa una nga pagtulok, matingala ka nga may nagasinaot kaangay sang mga nagaparada. Naandan abi nga masubo ang pagdul-ong sang mga napatay sa uli sini nga kapahuwayan. Indi magsulod sa imo pinsar nga magsaot kag sinadya sa dalan. Apang ang pamilya Lasquite sang Barangay Granada, Bacolod City, sa adlaw sang lubong sa ila 27 anyos nga himata nga si Rosie May, sa baylo nga maghilibion. Tanan-tanan ginhimo gid namon niya, eh, biskan gaula daw, gaulan to. Siling namon, "Hindi, basta continue ta niya, mabudot gid ta ya, masunggod na sa inyo si Nini ya." Suno kay Elisa, kasubo nga nagpabatyag ang iya utod antes ang lubong nga indi sila dapat magkasubo. Masami kuno abi nga nagasaot kag nagalantaw sang viral video sang iya utod sang buhi pa ini. Pagklaro sang pamilya, indi man nila luyag nga mag-viral, kag nakibot lang man gani kuno sila nga madamo ang nalingaw sa video sang ginlubong si Rosie May. Daw gapangayo siya sa akon, ginkurog ko kay tugnaw, tugnaw gid katama. It means, gapangayo na siya sa akon. Permi na siya ya gapangayo sa akon mo. Ti dapat ang ginapangayo iya sa akon, ihatag ko na kay gasunggod na siya ya. Ti hambal ko sa iya, ginhambalan ko sa, "Oo ni, kung amo na ang gusto mo, nga gusto mo mabudots kami, masinadya kami, hindi ka gusto hibian namon, okay, ay himuon na ni Manang para lang simo." Suno gani sa caretaker sang patio, ini ang una nga tion nga nakasaksi ini sang lubong nga amo sadto kasadya. Oo, daw masaot ka, kanami sang sound mo. Oo, ginprograma gid nila mayo. Puno man sang kasubo ang iloy nga si Mercy, apang nabayluhan kuno ini sang kasadya, bangod daw kasubong nga wala man sila ginpabay-an ni Rosie May. Abi mo anong nagsulbar sa amon, ang STL. Pinadaog yang tiyo ya. Sang 100, sobra 100,000. Tanan, wala kami problema. Naangpan sang pamilya nga madamo ang natingala kag nalingaw sa viral nga lubong, apang ang ila lang nga pangamuyo nga mangin maayo na ang kahimtangan sang ila himata kaupod ang Ginoo. Upod kay Reynald Castillo, John Sala, One Western Visayas.